Another day, another adventure, and another blessed life. Mayong aga sa tanan, may mino naman kita sininga aga, kag mo naman ni aton nga sudanon sa sininga ugto, kag diretso na ni aton nga sudan pakadto sa gabi. Naglakad kita sa merkado, nagbakal kita sang isa kadako nga bangros nga lab-a siya kaayo, kag mo ni siya ang aton karon nga tulahon, kay may ari kita diri sang puso sang saging nga mo ni aton ibutang kay kanamit ni karon daw medyo gatas-gatas ang aton color sang aton nga sabaw, kag insaktuhan lang ni karon ang aton ibutang nga tubig. So may ara na kita nga lamas, may ara kita nga kamatis, sibuyas dahon, may ara kita nga batuan, kag aton nga isda naugasan naman ni naton na aton na ninahimbisan, aton na nakuan hasang, kag aton na ini naging gulot-gulot, kag ibutang na naton sa aton nga pinggang, kag naka-ready na ini nga limpyo na ni siya kaayo. So sa aton nga suludlan nga ibutang naton sa aton nga lutuan, may ara kita sartin nga gibutangan naton sa aton nga tubig, kag ginpabukalan naton ang aton nga tubig nga ginlunod naton ang aton nga kamatis, sibuyas dahon, katumbal, kag aton ni siya pabukalon, kag ilunod naton ang aton nga isda. Fresh na fresh ang aton bangros nga isda, no? So aton niging gulot-gulot, kag nagbiling kita sang 3 ka bilog nga ara sa atyan nga aton ginprito. So ang aton nga sudan karon, may ara kita pinirito nga bangros, kag may ara kita nga tinola nga bangros nga namit nga sabaw nga may ara sang saging nga puso. So aton iniging luto, no? Kag ang aton nga saging nga puso aton iniging gulot-gulot, kag gilimpyuhan, kag aton na ginugasan, kag ibutang naton sa aton nga suludlan. Kag kung medyo maluto-luto ng aton nga mga lamas, kag ang aton nga bangros, pwede na ini naton siya ibutang ang aton nga puso sang saging, kag aton ni siya pahumukon, kag aton ni siya pabukalon ang aton nga isda, kag ang aton ginpanglunod pabukalon ni ini siya naton, kag aton ini ikapikapon or kuhaon naton katag isa-isa para mamaybalaan naton nga naghumok ng aton nga saging nga puso. So ara nagabukal na siya, no? Kinanglanin naton pabukalon, kag butangan naton sang aton nga asin, or depende sa inyo kung ano nga seasoning sang ibutang nyo, or ano da bitsin, or different na seasonings nga luyag nyo ibutang. We need to boil it for a certain minute, no? Kinanglan naton nga obserbahan or lantawon ang aton nga isda ipluto na siya, kag ang aton nga dahon sang aton nga saging nga puso, kay makita ni siya naton ang aton nga sabaw nga medyo milky siya or medyo gatas sa tulokon. Kanamit magpamahaw nga ang aton sudan, may mainit nga sabaw kag isda, so healthy siya, kag may ara kita kanon nga bag-uman bakit. And thank you for watching.